Sa Good Vibes, nag-viral ang video sang isa ka anak nga nagsaka sa stage sa iya nga graduation nga nagatiniil. Kay man iya ginhatag ang iya nga sapatos sa iya nga iloy matapos maguba ang sandals sini. Matapos nga nag-viral, gintanigan siya sang libre nga review sa board exam sang isa ka review center. May report si Romeo Subaldo. Nag-viral nga video sa The Career nga student publication sa Baguio City College. Nagpinalakpak ang tanan sa magsaka sa stage si Ann Rose Quinto nga nagatiniil sa ilang graduation para sa ilang practicum bilang education student sa BCC sa kahapon. Istorya sang iloy nga si Girlie, nagdasok sa buho ang takon sang iya nga sandals kag sang iya sinigit alsa. Nautod ang straps ang iya nga sandals amukon nga ginuba ni Ann Rose ang iya nga sapatos sa ginpasuksok na lang sa iya nga iloy. Matikang nako, nautod ang ang iyang sandal ko. Tinahuya naman ko magsaka nga matiniil na lang ko be. Kaya hindi man pwede nga isa ko katiil ng sapatos sa isa yawa ay. Sinahuya ko gani, nagamba ko isa iyang amigo. Yan ang tani-anay, ang maano bala. Ginabaran mo siya sa pagkautod? Ano ba mo siya? Hindi ko, tagwan na yung migo mo kay hindi ko ang akong sapatos na utod. Hindi na ko paano. Pinako nagdalagan si migo ko kay ako na lang nabilin sa dalo mo. Tanan ko nga po dara na sa stage. Pumutugin dalagang ko sa siya na lang nagtakod sa kon sa stage. Pero nagamba gid na constructor nga pabalik kon ko bla kay si mama gid dapat matakod sa kon sa ngakon nga hud. Nanaog ka? Nanaog gid ko sang hindi gid si mama manaog. Ano bal mo sa iya? Anong surihan niyo gid duwa? Ano bal mo sa iya? Wala gid kami sa yan duwa ya golpe lang gid ko nanaog kag gindol ko siya nga maari usok-sukan na lang akon nga sapatos ikaw na lang suksok ko kailangan matiniil ko. Yan naman to nagsaka kami din sa stage kag gintakod yang ako diwat nga hud. Ginbalikan ni Ann Rose ang iya nga iloy sa idalom sa stage kagin pasok-sok sa sapatos kung nagbalik sila saka sa stage kag didto na nabatian ni Ann Rose nga nagpinalakpak ang mga tao. Sapatos, gutok pa sa tiil sang nanay ni Ann Rose. Pero bisan gutok, ginugtom lang ni Girlie ang kasakit para maupdan saka sa stage ang iya ikaanom sa walo niya ka mga kabataan. Kaya ko kasi mo, ma'am? Medyo gutok na gani kagapon, sakit-sakit na kagapon, ginagwanta ko lang. Hindi ka mo isa ka shoe size? Lainay ka mo size? Dako mo tiil ya? Oo. Dako sa entrada pagod sa Emosyonal si Girlie samtang ginahambal nga hindi tanan nga anak masarangan nga magtiniil para sa ilang mga ginikanan. Kung iba nga bata, hindi niya mahimo nila mo. Kung iba nga bata, yan din na iguro sa mahimo nga amo na iya nga amo pareho siya nga imo nga pati ilon, matiniil siya para lang sa akon. Ang padre de pamilya nga si Angel Quinto Sr. wala makahingabot sa graduation kay naglibod pa sang isda. Proud siya sa nag-viral nga video sang iya nga mag-iloy. Kibot man ko wagang nakabatyag mo sang jutay nga kauya, nga mo to natabo. Buti siling ko proud ko Japon nga naka-graduate bata ko. Hindi ining nauna nga tion nga naguban sang sapatos si Girlie sa graduation sang iya nga anak. Blang ay naman hinatabo man na nagigay nga tuig tong bata ko na-graduate man ang heels ko man ang nautod, tinutod ko na lang duwa ka para lang ati maano ko sa iyang isaya may heels, isaya waay ko tinutod ko na lang. Mo isa ligay tuig. Na man ang heels ko na bali man. Matapos ang graduation, plano kung tani ni Ann Rose nga mangita anay sang trabaho kay wala man siya sang panggasto sa pag-review sa board exams. Pero bangod sang iya nga viral video, gintanyagan siya sang full scholarship sang Carl Balita Review Center Bacolod. Ginahandom niya lang nga maka-review diri sang una pero ang handom natagaan sang katumanan bangod sang ginhimo niya para sa iya nga iloy. Anytime na lang sir pwede ko to kadto sila nga office kag iyanan ko ako ng scholarship. So for free ang review mo. So Free full gid sir full scholarship gid. tungod sang viral nga video. Sir tungod gid sa video. Grabe. Tapos Kung kami lang wala kami na ibayad yan nga sa iya review na sir mo. Hindi ka Yung sila nga mangita siya ubra. Kung mapasar niya na ang board exams, tuyo ni Rose Ann nga magtudlo sa Bacolod o Baguio City.
Taga Barangay 30 sila sa Bacolod City kag didto siya nag-eskwela sa Bago City. Madamo sa naga-message kay Ann-Rose nga luyag nila nga baklan sang sapatos ang iya nga iloy. Bagay nga para sa kay Ann-Rose, nagapakita lang nga kun may maayo ka nga binuhatan, kadamo sang grasya nga nagabalik sa imo.